Kag sa good vibes, mga mangingisda sa Himamaylan City ay nagbaton sa mga fishing boat gikan sa isa ka non-government organization. Duwa sa sini nga mga baruto nga ginhatag bilang pagdumdum sa kaadawan sa mga kabataan. Duha man ang pagdumdum sa nagtaliwan, kagang isa para sa prinsesa sang pamilya. Ini ang mga baruto sang Negros Volunteers for Change o kun NVC. Isa ka non-government organization nga nakabase sa Bacolod City nga nagatuyo nga maghatag sang gahom sa ordinaryo nga pumuluyo. Mga mangingisda ang nagbaton sini. Sa kahapon, 5 ka mga motorized nga fiberglass nga bangka ang ginpanagtag sa mga mangingisda sa bulig ni Vice Mayor Justin Gatuslao. Ginkuha niya pa ini sa Sagay City kag gindala sa Himamaylan. Hindi ini ang unang higayon nga ang NVC ay nagpanagtag sang fiberglass nga mga baruto sa mga mangingisda. Kada may bagyo, nagabulig sila sa mga mangingisda para liwat sila nga makabangon gikan sa unos. Sa karon, may 5,056 na sila tanan ka mga fiberglass boats nga napanagtag sa idalom sang Peter Project.